Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag subong mabatian na kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga PUJ nagbalik biyahe na. Transport groups luya ilabay sa gas stations of fuel subsidy. 14 anyos pilasod matapos matiruan sang gwadya bangod ginaaligar nangawat. Teacher patay matapos mabungguan sa truck ang iyang ginadala nga motor. May mga barangay na nga nakakasang campaign material sa ilang mga gym kag barangay hall. Kag sa good vibes, nahauna nga veterinary teaching hospital sa isla sa Negros gininagurahan sa CPSU sa Victoria City. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, super big time rollback sa presyo sa produkto petrolyo ang ginpatuman subong nga adlaw. Masobra sa 11 pesos ang gin-rollback sa bilis ng diesel kainas ang aga sa kada litro. Masobra naman sa 5 ka pesos sa gasolina kag masobra sa 8 pesos sa kerosene. Ini matapos magbarato ang bilis sa produkto petrolyo sa world market. Ini ang resulta sang lockdown na naman sa pungsod China dala sa COVID-19. Gani nagnubo ang ilang nga ginakonsumo nga produkto petrolyo kag ang negosasyon para sa ceasefire sa tunga sang Russia kag Ukraine. Ini ang pinakauna nga rollback humalin sa nagdalag ko na ginsaka man sa bili sang produkto petrolyo. Sa number 9, liwat na pagbukas sa Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary nagapakita sang amat-amat nga pagbalik sa normal kapag bulig man sa pag-uswag sang ekonomiya. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, luyag ila nga magbukas na ang Mambukal sa publiko kag sa unang nga semana sang Abril ginapaabot ini. May mga adjustment man kasubong sa mga entrance fee kag iban pa nga mga rates sunod sa gobernador, pero ini ang mga minor adjustments lamang. Ginpatuman ang repair sa Mambukal kasunod man sang halit nga natuga sang bagyo nga Odette. Magluwas diri, ginpatuman man ang mga improvements sunod sa kay Lacson, ginalauman man nga matib-ong liwat ang local tourism. Ang importante pagid sunod sa iya nga sa liwat nga pagbukas ang Mambukal mangintayuyo na ini kag wala na sa matabo nga pagtimbuk sang kaso sa COVID-19. We'd really like to open it, no? We'd really like to open it. At least that's our way of bringing back normalcy in the province. That is also our way to spur the economy. And of course, our way to promote our tourism. Sa number 8, nanaog na sa 59 ang active COVID-19 cases ng Negros Occidental. 6 naman ka mga banwa ang may 0 active cases. Sa March 21 nga report sa Provincial Incident Management Team, ang banwa sang Binalbagan, Calatrava, Candoni, Don Salvador Benedicto, Ilog, kag Manapla ang may 0 active cases. Padayon ang pagdubos ng COVID-19 cases sa probinsya. Single digit na lamang ang na-record sa mga banwa kag syudad nga may active COVID cases. Sunod kay Governor Lacson, karon nga may improvement sa vaccination program, mahimo nga mag-idog na sa Alert Level 1 ang Negros Occidental. Pero sunod sa gobernador, okay man siya sa Alert Level 2. Sa number 7, provincial government sa Negros Oriental nagapanawagan sa ilang mga pumuluyo nga pabakunahan ang mga kabataan nila agud makabalik na sa face-to-face nga klase sa mga eskwelahan. Sa sunod sa napulo ka adlaw, 21 lang ang bago nga COVID-19 cases nga nadugang sa Negros Oriental base sa latest data sa provincial IATF. Sa karon, 22 na lang ang ilang active cases, lakip na diri ang 21 ka bago nga mga kaso. Gani sunod sa kay Dr. Lilan Estacion, ilan naluyag nga ibalik ang face-to-face classes bangod sa may mga kabataan na nga nagakaapektuhan kag nagakabudlayan bangod sa online classes. May mga estudyante na sunod sa kay Estacion nga nagapaidalom sa psychiatric care bangod sa module. Gani ilaluyag nga ibalik na ang face-to-face classes. Gani panawagan sang IATF sa karon ang mga magpabakuna o kung pabakunahan na ang mga kabataan. Yara lang karon sa 54.7% ang fully vaccinated sa Negros Oriental.
Sa number 6, menor de edad nga ginaalagar ng ngawat pilason matapos matiruhan sang gwardya. Pilason ng 14 anyos nga lalaki matapos ini matiruhan sang gwardya sa isa ka subdivision sa Barangay Mansilingan sa Bacolod kahapon. Sa investigasyon sa Police Station 7, nakita sang gwardya sa akto ang duha ka menor de edad nga nagapangawat sa mga scrap sa subdivision. Gani ini ang nagtulod sa iya nga magpalupok sang iya nga shotgun nga pellet ang karga. Naigo suno sa pulis ang isa ka menor de edad sa naglain-lain nga bahin sang iya nga lawas. Kabangdanan nga madamo ini sang samad sa likod. Detained man karon sa Police Station 7 ang gwardya. Sa number 5, sa Sipalay City, sa ka-teacher nga nagadala sa motorsiklo, patay matapos mabungguan sa truck. Patay ang 26 anyos ka manunudlo nga si Grace Bornes matapos mabungguan sa truck samtang nagadala sa motorsiklo kahapon sa highway sa Barangay Kanturay sa syudad sang Sipalay. Sa investigasyon sa PNP, padulong kuntani sa barangay na bulaw ang truck kag sangyara sa kurbada nga bahin sang dalan, nagmalfunction ang yasini nga muli kag nagsaylo sa piyak nga lane. Nagtingwa likaw ang isa ka motorsiklo apang naigo ini kag nag-agom sang minor injuries ang driver. Wala naman makapangaman si Bornes kag nag-head-on collision ng iya nga motor sa truck nga nag-agaw na sang iya nga lane. Dead on the spot ang manunudlo. Sa number 4, public hearing sa ginaduso nga 355 pesos nga dugang nga saka sa sweldo na talana sa Abril 8. Ginaabi-abi ni Wenny Sancho, ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association o kungawa ang 500 pesos nga bulanan nga ayuda para sa katapos ng 4Ps. Suno kay Sancho, mas reasonable ang 500 pesos nga ginaduso ni Presidente Rodrigo Duterte kaysa 200 pesos nga makabig insulto na sa mga kubos ilabi na karon nga pandemic. Pero magluwas diri, ginalauman niya nga mangin paborable man ang 355 pesos nga dugang nga saka sa sweldo sa mga trabahador karon nga nagasaka ang presyo sa produkto petrolyo kag iban pa nga balaklon. Sa Abril 8, natala na ang public hearings ng katapos ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board para sa ginalauman nga 750 pesos nga minimum wage. Ang petisyon para sa dugang nga sweldo ang ginduso sang FISTA, Union of Employees for Reforms through Solidarity Action o Confuerza Super sang Pebrero 28. Sa number 3, may mga barangay na sa Bacolod City nga nang kakas na sa mga poster sa ilang mga barangay hall kag barangay gym. Ginpangpun-puna ang mga tarpaulin kag iban pa nga mga campaign materials nga sa nagligad lang nagatabon sa gym sa barangay Monte Vista sa Bacolod. Pati mga campaign materials sa mga kahoy agin sugda naman pangkakas sa mga opisyales ng barangay. Sa barangay Villamonte, wala naman sa mga nasablay pa nga tarp sa mga kandidato sa gym kag sa barangay hall. Pero may nabilin pa nga mga campaign materials sa mga puno kag poste sang suga sa atubang lang sang temporaryo nila nga barangay hall. Sunod sa kay Attorney Revo Sorbito, Acting Elections Officer sa Bacolod Comelec, dapat mapaiway ang mga government facility sa campaign materials, ilabi na nga may mga gintalana man nga common poster areas para sa mga kandidato. Sa Biyernes, Marso 25, magasugod naman ang local campaign period, kadungan sang regular nga operation baklas sang Comelec. Sa number 2, yara na sa mga banwa kag syudad, lakip na sa mga kandidato sang lugar nga nalakip sa areas of concern sa nga Comelec nga magpamatuod nga sarang sila magapatigayon sa nga matawhay kag malinong nga piniliay. Inisino kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson karon nga pila na lang kaadlaw magasugod na ang lokal nga kampanya. 18 ang mga LGU nga nalakip sa areas of concern sa Comelec. Suno kay Lacson, mangin exciting ang masunod nga 45 kaadlaw sang local campaign.
Mahimo nga magasplit o kung magasipak sila sang iya katandem nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Agud to makaupod nila kag malikop sa kampanya ang ilang nga mga kapartido sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Sa bahin ni Governor Lacson sa Marso 25 ang panugod sang local campaign, siya ang ginimbita sa opening salvo ni Mayor Mark Goles sa Silay sa aga. Kag sa hapon naman sa Escalante City siya kaupod kay Mayor Milasio Yap. Tuman man ang pagdaguso sa pagpatigayon sa kampanya kag hindi masunod ang physical distancing kuntani hindi gid pagkalipatan ang paggamit sa face mask kag tigayon ma-maintain ang very low risk status sang Negros Occidental suno kay Lacson. Well, this is also a challenge on the LGU, no? Especially those na identify as hotly contested. This is a challenge to prove to COMELEC, to the authorities, that you can hold an election that is fairly peaceful, no? And honest. No? So, ara na na sa mga LGUs, ara na na sa mga kandidatos, no? To behave in a manner that will maintain peace and order. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Nagbalik na sa pagbiyahe ang mga depasahe nga salakyan matapos mag-strike sang kahapon. Sa pagsinapol sa LTFRB kaina, ilaluyag nga kuntani, ipaagi ang fuel subsidy sa mga gas station para mismo mga driver man ang makabenepisyo. Ma-report si Nico Delfin. Tinuig na nga nagabiyahe sang Central Market Santa Fe nga jeep si Robert. Pero suno sa iya, wala pa siya nakabaton sang ayuda humalin sa nagsakang presyo sang produkto petrolyo sa pungsod. Isa si Robert sa 95% sa mga driver sa probinsya nga wala makabenepisyo sa ginahatag nga ayuda sang gobyerno bangod wala man siya sang pantawid pasada card nga masami ginauyatan sa mga operator. Tugay na amon sa kanya, sakwa ng amon tagiyan mo. Oo. Hindi ang ma-process na tagiyagin. Kami wala. Sa dialogo sa tungasang katapos ng Transport Group, upod sanday Mayoralty candidate Albi Benitez, Congressman Greg Gasataya kag Stephen Paduano, upod man sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, ginayo sang grupo nga kuntani ipaagi na lang sa mga gas station ang pagpanagtag sang ginalauman nga fuel subsidy. Iniagod riktaman nga makabenepisyo ang driver sa piyakman sang pagsaka sang presyo sang produkto petrolyo. A public office is a public trust. Dapat transparency ng amon mo. Gusto namon mabalaan. Pila gid ba lang driver sa Bacolod? Pila ka unit ang ari sa Bacolod lang. Hindi na tagani mag-interest ang outside Bacolod mo. Si Benitez ang nagayo sanday Gasataya kag Paduano nga maduso ang congressional hearing para sa fuel subsidy sa Congressional Committee on Transportation nga nagresulta sa ginpatuman nga dialogo. Ginduso naman ni Benitez ang blanket subsidy sa presyo sang produkto petrolyo agod insigida ini nga mabaton sa mga driver kag agod hindi man maapektuhan ang presyo sang iban pa nga mayor nga balaklon sa pagsaka sang presyo sang petroleum products. So if we can just create a subsidy nga daw makusyon anay ang drastic increase ng fuel prices sa tanan nga import products, amo ginata niya ang tahom nga solusyon. Kaya hindi lang na ang public transport ang affected ang aton nga mga logistical transport sa mga pagkaon, ang supply chain, ang mga trucks nga ga-deliver, ang gabiyahe sa barko, no? Kag hindi lang na hasta kuryente masaka. Ang syudad sang Bacolod ang handa man maghatag sang ayuda sa katapos ang transport sector. May established mechanism na kami nga daan. Kag besides ang DILG nagpapalo naman sa amon niya insofar as the tricycle drivers niya subsidy is concerned, madepende man sila sa local government. Kag wala man kami discrimination ni Mayor, no? Okay. Regardless kung ano yung mga political affiliation. As long as you are entitled to it, we are ready to give it to them. Okay. Ang una na isa assurance naman. Makonsensya lang na sila galing niya sila ginahimo. Kung gigaan sila ni Mayor Bing Lunardia, kung pa sila suporta kami, Mayor. Nagdesisyon ng katapos ang Transport Group nga magdialogo sa LTFRB kag hindi na pagsigihon ang kuntani duha ka adlaw nga pag-untat biyahe matapos ang ginpangunahan nga congressional hearing nanday Gasataya kag Paduano para mapasiguro nga makaambit sang fuel subsidy ang may 7,000 ka mga membro sang 3 ka mga transport group sa probinsya. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.
Sa Good Vibes, nahaunang veterinary teaching hospital sa Isla San Negros gininagurahan kaina sa CPSU sa Victoria City. Tinutuyo sa amo nga proyekto nga mapangapina ng animal industry kasubong man makaproduce ang dugang nga mga vet. May report si Romeo Subaldo. Ini ang Victoria City Veterinary Hospital sa sulod sa Philippine State University campus sa Victoria City. Isa sa mga requirements para makatanyag sa veterinary medicine nga kurso ang isa ka eskwelahan, dapat may vet hospital. Sa aklan ng pinakamalapit nga vet school sa Negros gani napensara ni Mayor Frederick Palanca nga magpatukod sang vet hospital sa school campus ng CPSU para makatanyag man sila sang vet medicine nga kurso. Jutay lang abi ang mga vet sa probinsya, kag dapat mapangapinan ang hog, poultry kag game fowl industry sa probinsya. It is a support for all the hog raisers sa tanan sa Negros Occidental, for all the chicken raisers sa tanan sa Negros Occidental, for all the breeders sa mga cocks sa tanan nga Negros Occidental. Gindayaw ni Provincial Veterinarian Dr. Renante Dicena ang ginhimo sa Victorias bungod sa iya santo man ini sa programa sa probinsya. Nagapanguna ang Negros Occidental sa bilog nga Pilipinas kung backyard hog racing ang paghahambalan. Dako man ang industriya sa poultry kag mas nagadako pagid kay ang Negros Occidental ang ASF kag bird flu free. Kilala man ang game fowl industry sa Negros. Gani bintahagid kung makaproduce ang dugang nga mga vet ang probinsya para makabulig sa pag-uswag sa sining nga mga industriya. I hope that the teaching hospital will produce more veterinarians to cater the needs of the Negrense. We have 250,000 dogs and we have only 40 veterinarians. So estimate mo more than I think mga 60,000 dogs per veterinarian ang ratio nimo in Negros Occidental. Para naman sa pamunuan sang CPSU, talaklaro ng ini nga proyekto pero ginatingwaan nga You know, to offer a BitMed, we need 12 full-time BitMed instructors. Amo na ang tinatawag nga nightmare in the university. But that nightmare, according to study, can be translated as benefactor, as stress reliever for us to accept the challenge. 2016 pa sa ginplanuhan ang pagtukod sang ospital nga kabahin sang long-term strategy sang syudad para ma-improve kag ma-sustain ang nagadako man nga industriya sa poultry kag livestock sang syudad. Barba mga iban ko nga kilala sa Cebu pa yan nag-eskwela kay wala di sang vet school but at least nasugura na ang step para may vet school diri sa aton sa Negros. Every journey, malaming, di ba nag-start sa single nga step? No. At least may ara na. Correct. Kag meron pa kuno Barb nga soon man nga animal hospital sa Kabangkalan, kag meron man vet school pag nga rason sa Sagay. So kadako gid sa bulig sa aton nga industry sa Negros. Wala tunta na ruming. Kag hindi lang sa industry, sa mga nag-aspire man to be veterinarians, Correct. diba? That's an opportunity also. Kag amo itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Paraan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.